Ayun, ayun! Hello, hello mga kabandera! Kag syempre sa aton nga mga kabangbang, ginaimintahan ko kamo sa November 1, that's 10 p.m. to 11 p.m. of di kami sa 88.7 Radio Bandera, Iloilo, sa amon nga Halloween special. Syempre, aragid kita dayo mga kabangbang, mo ganin mga kabandera naton dera sa Radyo Bandera, Iloilo. I'm inviting you all, please join me. And of course, ang aton nga very kaya nga si Pamandoy, no? Sa aton nga sila nga hindi makita Halloween special. Once again, November 1, 2022, 10 p.m. to 11 p.m. sa 88.7 Radio Bandera, Iloilo. Good, no? See you there. Pamatiigin yung gid ako kag comment kamo diri sa aton nga post kung nabati